Pagbaha kag stagnant nga tubig, problema sang pila ka residente sa Barangay Cagamutan Sur, Leganes. Problema sa pagbaha-baha sa banwa, ginhimuan na kuno sang solusyon sang LGU. Si Julius Bilacaol nakatutok. Talalupangdon nga ang halos tanan nga balay sa sini nga bahin sang Barangay Cagamutan Sur sa Leganes may latayan. Ang ila lagwerta nga kuntani pwede gamiton sa nagkalain-lain nga hilikuton. Mahigko nga tubig ang nagapundo. Kon magtupa ang mabaskog nga ulan, ang tubig mas nagataas pa tubtob sa hawak sang tawo. Ti, way man ta mahimo kay ti, kung hindi ta magwa, way man ta pangabuhian, eh, sa gwa man pangabuhian ta. Ti, dala lang islan, eh. Tinuig na kuno ini nga sitwasyon basta magtingulan, nga ginpalala pa sang ginpatindog nga warehouse malapit sa mga balay sang pumuluyo, kag ila na ini ginpalab-ot sa LGU. Apang wala kuno sang pagbag-o sa sitwasyon. Ang ginalantaw nga problema, kakulang sa drainage, gani indi dali-dali mahubas ang tubig. Ang Leganes LGU, aminado nga comprehensive drainage system ang ila kinahanglan para masolbar ang problema, indi lang sa Cagamutan Sur, kundi pati sa iban nga mga lugar sa banwa nga masami man ginabahaan. Ang problema, ini ang ginabulubanta nagabalor sang 300 milyones pesos, kag wala pa sang budget sa karon. Gani ang solusyon sang LGU, dredging. Ang mga irigasyon, padalumon sang NIA. Ang DPWH magatrabaho naman sa mga suba. Ang diri dampi sa may Cagamutan Sur, gina-check-an naton subong ang waterway, kag didto pagwaon sa may Barangay Cari Minor. Suno kay Sinay, nangin madasig ang infrastructure development sa banwa nga ginakabig catch basin. Gani wala ini mapanghandaan. Apang ang mga infrastruktura, konektado naman kuno ang drainage system sa iya sang LGU. Ang kinahanglan lang, makay-o ang mga cross section. Ang mga drainage pa lang nga naga-cross sa National Highway, may iban nga gin-islan na sang box culvert, may iban nga nagapabilin nga daan gihapon. Wala pa sang schedule kon san-o mapatuman ang dredging, apang ginpasalig sang LGU nga ini ang insigida nga ipatuman. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Belacaol, One Western Visayas.